Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong hangga naman sa ito ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon iyang adlaw Huwebes na kita Nobyembre 12 tuig 2020. Aksyon Hotline! Tiwat na naman nga magapalayag sa kanginan palatuntunan aksyon hotline sa aton nga magka-aksyon ang countdown ta mayara na gid lamang sang 43 kadlaw bago magabot ang adlaw sang Pasko kag 50 kadlaw ang nabilin sa tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan hindi lamang sa online kundi sa on-air nga nagasunod na karon nga aga sa mga Ilonggo OFW sa Guasampung Sod anuman nga oras sa inyo ginahamtangan maripayon nga pagparamyaw sa inyo tanan. Aksyon Hotline! Sa mga listeners tayo all over Western Visayas diri sa aton sa Negros Occidental kag probinsya o sa syudad sa Bacolod, tidra lang kamo, relax lang, update kami sa aton nga pagpangalagad tub-tub kita sa takda nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Sa kinaandan ang inyo amigo sa mikropono, Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Huwebes nga presentation sa palatunturan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Abansi ko na nga daan nga ginapaybalo sa inyo sa mga kaaksyon ta, monitor gid dugay-dugay. Ang mga cellphone ninyo, i-preparar. Tandaan nyo gid, pagtawag namon sa inyo, or sino man magtawag dira nga hindi nyo kilala, nga numero sang cellphone, pagpamangkot, ano nga istasyon ang imo ginapamatian diri sa Negros kag Bacolod, isa lang sabat, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Kay kun kami gani ang magkatawag sa inyo outright, may premyo ka nga 500 pesos. Aksyon Hotline! Kabahin ini sa gihapon sang sap or sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang nami pagidaryo i-discuss ko ni karon dugay-dugay kay mag-aumpisa na hindi lang kay taga-syudad sa Bacolod ang pwede nga magkapartisipar sa nga promo. Now, starting on Monday, mag-aumpisa man province-wide. Ini nga promo ay kanami. Aksyon Hotline! Diin ka man nga bahin sa probinsya, pwede ka na magkapartisipar. Karon, relax ka mo ko ng migo ko pa niya, relax. Kay plastar tani karon dugay-dugay, ang pila ka mga himuon ninyo, anong pamaagi agod nga maka-entra sini nga promo. Aksyon Hotline! Sino bala ang kwalipikado, ang pwede makapakigbahin. Ang mayo nga balita di, nga kung nagligad, nagkapadala ka sang entry mo bala, na? Diri sa Bacolod, dasunwa ay magabutan, hindi magkabala ka, kay qualify kamo gihapon. No, ang entry nyo is iimpon na di sa province-wide na. Ang nga gina-offer nga promo
Sa Aksyon Radio Bacolod, ang sulit ng papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Ano mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now sa topiko naton number 1, ikwaon tani ang update sa meeting kay kundi nagsapol ang DILG. Upod sa Liga ng mga Barangay, meaning ang tanan nga mga kapitan diri sa syudad sa Bacolod, ginaplastan na sang DILG, ini may kangtanan sa implementasyon sang Road Clearing Operation 2.0. Action Hotline. Ang road clearing operation maga-kick off, maga-umpisa na on Monday. No, Monday, di ka mo magkalipat na kay ang mga punong barangay kung sadto nagakumpiyansa kamo, mga barangay officials, kay ang obligasyon kon mapalpak hinali ang implementasyon sang road clearing operation, kundi ang pwede masuspend sang una ang mga alkalde. Action Hotline. This time, basi magsala kamo, oy pati barangay official silisan DILG may salabton man kamo bala. Action Hotline. Amo ina nagliga ng interview naton kay DILG Regional Director Engineero Silingya. Hindi kamo pwede magatag kumpiyansa. Action Hotline. Ano pagid? I-check ta karon sa taga Emergency Operation Center sa Bacolod. Ambot paano ini nila maplastar upod iya sa taga-probinsya. Man may kaso, may LSI nga nagalin sa Iloilo, nagabot diri sa Bacolod City. Would you believe, Bacolod City ang yaging gamit kay via fast draft. Sos nagpalusot sa address ang gingamit Bacolod City to avoid sang swab testing. Ara karon kay nagpauli sila lugar taga Tanisay sa ulihi nagpositibo sa COVID-19. Action Hotline. Yamo ning kabudlayan kabalo kang observation ko bala sining backtrack ID. Actually pwede ka lang nga magpa-register. May online kabi, may internet connection ka, and then mag-process ka dira. Why man sang double checking mo? Kung magamit ka karon abi halimbawa ngalan mo amo na butang mo dira tapos may i-add-on ka as member, i-register man lang niya sa backtrack. Action Hotline. Amo na ang mga balantayan ta no kung paano ini masecure nga hindi liwat masulit ang insidente. Action Hotline. Bacolod City may 12 kabag-ong nga kaso sang COVID-19. Action Hotline. Pag-update man karon sa aksidente nga nagluntad kahapon nga adlaw. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes sila unahon ko anay si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gliss Gonzalez sa Bacolod City. Maki-update kita sa iya kay nagmeeting na ang talatapan sang DILG parte ini sa implementation sang road clearing operation 2.0. We have Councilor Lady Gliss Gonzalez on the line. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan ng listeners ng Action Radio Bacolod. Sorry mama, iawaton ko na tiyempo ko, kabalo ko, ara ka na sa mag-start na meeting nyo in a short while. Ma'am, tell us, nano ang mga instruction, nano ang sapol sa inyo, meeting sa inyo sa DILG? Okay, so last Monday, ginpatawag ang mga punong barangay, 61 punong barangay, tupod ang ato na mga implementing agency man ang partner namon, ang PNP, si Colonel Atibutse for traffic, ang ato na Colonel Yada sa PNP naman si Colonel Placido, ang si Mayor Bing, no, kaga ang ato ng mga taga Bacolod Housing, kaga ang ato na Teacher Engineer Chinawa, taga City Engineer's Office. Okay. So ang ato na agenda is ang pag-resume sa ato na road clearing on November 16 to January 21, 2021, no?
So, ma-start na siya on November 16 na action art. Yes. Pero how prepared ang tagsa ka barangay Subong sa inyong meeting? Ano ang palabot nila sa imo as liga ng mga barangay president? May other concern sila, ma'am? Okay. So, for Liga, wala sila may hatag na initas, no? So, ang ato niya is for the barangay as a whole na masulod ng ato na road clearing. But, in-emphasize sa lang action art na since we are under GCQ, so partial implementation ng PSA road clearing. So, agreehan na mo na kasi ma-focus kita sa traffic na to, no, kung sa ato ng mga illegal parking concerns, anay. Okay. So, at least illegal parking in the barangay. So, ang matabo sini ang kada barangay, ma-set up man sang kaugalingon niya nga mga manug-check sa road clearing o kung maglantaw dira sa mga illegal parking. May mga establish na naman liwat sa dalan sa mga ilang mga structure. Mo na. Yes, correct na. So, ang aton is coordinate kita sa bitaw, no? So, yun ang istorya naman kato with Colonel Asibuche na mapadala traffic enforcer para to assist sa aton ng mga barangay tanod sa implementation, no? Ang aton man yung balikan is ang those na mga shanty na sa Dalanon, naging naton sa during 1.0 na doon na implementation. Ang aton niya is ang secondary next priority ta. So according to priority kay total partial implementation taman lang ta subo. Yes. So, at least, ang isa din nga mga batian naton nga luwag na batian sa imo nga ready kita to implement this partially on Monday. Yes, correct. No, so whether we like it or not, we have to follow the mandate. So we will prepare ourselves kaya ato ng mga manpower sa barangay para sa implementation on November 16. Ma'am, isa na lang idugang ko na lang ni. Kundi buwas na, I mean today na ang implementation sang backtrack nga paggamit no sa City of Bacolod. Ang mga barangay may sige magyapon offline nga registration kung may magkadto da nga mga residente. Yes, no, ang ato niya na offline registration are ongoing, no. So, anytime na kananglan sa ato na pumuluyo sang offline na maka-assist sa ato na registration sa backtrack. So, lang yung po ng barangay para mag-process ang ilan na offline registration. Finally, may mensahe ka sa taga-barangay Takuling, especially to those nga nagbalik sa ilang mga structures, kag nag-usar sang dalan nga palarkingan sa ilang mga salakyan. May apilasyon ka sa mga pumuluyo mo dira, ma'am. Yes, okay. So, hindi lang siguro for Barangay Takuling, but also for the City of Bacolod. I'm speaking in behalf of the 61 barangays. Kaya I know na given the opportunity, gusto mo na nila tanan magpa-interview sa subong na panahon, no? So, regarding sa ato na implementation sa ato na road clearing, which is on Monday, no? So, ang ato na naginatinghuan na is, ang ato na implementation is with compassion, no? So, as much as possible, pandemic kita, we don't want this, but with the mandate, we will start the road clearing operations as mandated, no? So, kung ano na lang siguro, ang ato naman power sa barangay, kabalota, big or small barangay, sa subong, ako lang manpower. So, for our cooperation, kung nalabyan na kita during the 1.0 na to na road clearing, kung shanty na siya, matamatong na siya balik, no? Kay ginmasure na sa barangay. Para at least, makadtong barangay, ma-check na lang kag ma-clean up, hindi na maglinalisay sa kaparokan kag sa Dalanon. So, let us cooperate kay in this moment na kita sa pandemic, ang ato ng cooperation, kag ang ato na understanding, kinanglan gid ng tagsa-tagsa naton ka barangay. On that note, Liga ng Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales Palen, salamat sa time, kag mabuhay ka. Thank you, Kanal. Action Hotline. On the go na ni, no, kag tanan, preparado na ang mga barangay, although ngang implementation sang road clearing operation sa Bacolod, ang RCO 2.0
partial ang implementasyon. Action Hotline. Galing tibisan partial ina, ang akon gani iya advice sa pumuluyo kapin pagid kumayara kamo sang mga structures man hindi man aton mabasol ning mga tao mong iba nagbutang sang jutay nga balaligyaan sa kilid sang sidewalk sa tagsa ka mga barangay nagaidiya man sa tion sang pandemic nga mabuhi sila, no? Kay ti pala nga buhian maninilang iban bulubaligya dira isda. Ang iban naga-display bisan mga tanom ganimo nag-uso nga daan subong baligyaanay sang mga bulak. Action Hotline. Grabe mo, ang bulak subong do nagbalik sa tong tiyempo sang una lang mahiligon ang mga iloy sa puluyan, ang aton mga ginikanan duman ko sigunang iloy ko mahilig magtanom sa mga bulak. Hasta sumo nga, ang ako niloy mahilig magkoleksyon sa mga nagkalain-lain nga tanom, mga bulak, orchids. Ginatanom yun sa palibot sa puluyan. Bisan pa man nga sa balay, 7 kami ka magulutod, why kami utod nga babae, no? 7 brothers. Pero ang iloy kuya, tiko mo nga mahilig sa tanom, nagakuan man mo, nagakoleksyon man. Action Hotline. Ti subungo hindi lang sa online, kundi ang iban pati na ang dilisplayan sang tanom sumong ginabaligya ginabutang skilidalan na ho kung sino ang luyag nga magbakal. Inisyatibo sang publiko para man mabuhi sa tiyon sang pandemic bangod naka-intending tawo nga hindi tanan mahatagan ayuda kag suporta sang gobyerno karon nga paniyampo. Action Hotline. Ti pero kay kumo nga may ara order kag ang DILG nagdesisyon nga liwat hawanan ng dalanon, no? Hawanan ng dalanon. Liwat na naman nga may legal parking kakason, which is also good, pero dapat may araman sang compassion ang implementasyon sini. Action Hotline. What I am trying to say is hindi man naton pagdali-dalion gid, no? Kag ini mga tawo nga nagaidiya kag legal ang ginahimo nga trabaho palangabuyan man para sa ila tagsa kapamilya kay luyag nila nga sila mismo makasurvive sang ila ekonomiya sa ibabaw sang lamesa wala sang malain sina, no? Pero kita nga pumuluyo dapat magkooperar man sa programa sa gobyerno. Natabuan lang galing kay kun wala kun tani ning pandemic siling ko sige-sige tayuyo na to ang programa nga ginpatuman sang Department of Interior and Local Government. Action Hotline. Atensyon Bacolod City residents. Ang iban dira kung ay pangamusang backtrack kay starting today magsulod ka sa mga mall mas mahapos kung may backtrack card ka. I-present mo ina sa gwardiya, iscan ina sa gadget, why na sulatanay sa ngalan, madasig pa ang contact tracing himuon sa ulihi. Action Hotline. Pagbalik ta karon, manawag kita sa aton winner para sa promo, kag pila pa ka mga update ang aton istoryahan man, parti sa aksidente, basi may update sa Action Alvin Diras Police, kag ining palusot sa Ilisay, paano idiyan sa city? Nga hindi masulit, nga magamit sang mga wrong information, makalusot, hindi makapaidalom sa swab testing nga gina-require sa province, pagkapauli sa ilatag sa mga lugar, tiyan mo na problema gid sa ulihi. Action Hotline. By the way, promo sale sa mga mall, may ara nagaligin set up man nga guidelines, kag na-meeting man sila upod sa DTI, may monitoring team man ang Bacolod City. O, kay sining ko base magpariyo kita sa Cebu. Nga isa dito ka opening sa Balaligyaan, ginpauntat sang LGU, kay ang tao daw fiesta. Ang tao daw matyagan mo, daw may karnibal. Nagtililipon, mabakal sinilas, kag iban pa nga produkto. Action Hotline. Di ang promo ya, may ideya gini subong ang mga malls, ang mga negosyante, sa malawig at tiyempo nga wala sila makabukas. This time, may mga promo sale, ang ihatag, kang tao makagat ginaahaw-ahaw na gilang pundo, matinguha pa nga makabakal para sa ila pinalangga kag miyembro sang pamilya. Action Hotline. Inatanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
Di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan gis sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo perme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Kaya sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Di siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
nang Arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa. Kaya hindi yun nagreslaparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaot. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
aawa o pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko bantayan niyo da akong kapanglaba ko bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pa gid daw Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nakuya ako mahulam. May pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kay kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman ubra ko ng dason. Ubra ko ng dason singga na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad na lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong ka man rapo ko ng patuban ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang
Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol ko. Standard Time, alas 8:41. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentimos ng ubo at sipon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Action Hotline! Pabalik na rin sa inyo pala tuntunan aksyon hotline, preparar dira dugay-dugay ang aton sining nga mga tagpalamati, aga pa kita mga tag-premyo sa inyo, importante gid take note, ang cellphone itupad na kadaan sa inyo dira, agod nga, may tsansa nga magabutan ta ang inyo sining nga ngalan kapag tawag sa inyo, makasabat gilayon. Importante nga pagsabat nyo, kuanda yun no? Basta nagamonitor kaya automatic na may 500 pesos ka gilayon. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod promo nga muning isa sa mga ginahimo manamon pagbalik sa inyo, pagpasalamat sa inyo ay untat nga pagmonitor kag pagsuporta sa Aksyon Radio Bacolod. Dira sa Burgos Public Market nagamonitor karon nga aga Ronel Store, no? Si Ronel Canyo, Bel, Joy kag Rodel Canyo, araman si Jerob Salan kag Jerek Habin. Oy nagpadala siya number. Ano ni siya para ma-intra? Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ara na, nagaring na ang iya sining cellphone, hopefully pag sabat niya maka may premium ni siya dayon kung nagamonitor siya karon nga aga. Good morning. Hello ma'am, may ngaga. Good morning, sir. Good morning. Si Action Art ni mama. Oo, sir, good morning. Kapamati, dito alin sang aga. Ay kapamati, sino gani ni? Si Jody Rowigo sang Takuling, sir. Pila gani edad mo? 55. 55. 55. Taga Takuling din sa Takuling? Diri sa Purok Paho. Purok Paho. Kung nagamonitor kagid kay na halin sa aga, sino nag-partner kay Action Boy kay na? Si Action Dorel. Hindi kay na sa aga, Wibi Subong. Ang isa kagwapa din namon nga upod. Nalipat ko, sir, pero basta kapamati, gi ko halin sa kay pagbugtaw gilo namon, pero ikaw yat kilala ta kayo si Arta Yupon. Ay, ako kilala mo. Si GM kilala mo. Si Action Eden kay na ang matahom namon nga upod, yung partner ni Action Boy. Kada Wibi siya na, ha? Yes, sir, kakita ko man sa Facebook kay friends ko man na dang Action Radio. Oo. Model na siya, tuliging kuha na siya. Nga model sa lipstick. Oo, agwapa na siya, pero may laba rito. Laba rito sa... Sige. Ma'am Jody, pagtawagan ni sa imo, ano gani sabat mo? Ang ginaparadyo mo, ginapamatian? Siyempre, number 1, Action Radio. Yay! Congratulations, Ma'am Jody. Hulaton mo lang, mama, ang pagtawag na bon kag paibalo sa imo kung paano mo maklaim ang imo sining premyo. Salamat, kid. Congratulations. Salamat, kid, sir. God bless. Good morning. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-on kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Action Hotline. Sa iban padira nga way magabutan, hindi magkabalaka. Kay kun way ka madala, way pa magabutan ng numero niyo diri sa Bacolod nga mga entry,
qualified ka gihapon para sa province-wide nga promo. No, iniya province-wide na nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod promo. Action Hotline. Ariyo, sa mga kaaksyon naton sa bilog nga probinsya, importante nga may signal ang cellphone nyo dira. No, kay adlaw-adlaw naman kami nga magapanagtag sa mga suki namon nga nagahulat man sining ayuda, tagpalamati namon sa bilog nga Negros Occidental, pwede ka mo makigbahin sa sining promo province-wide. Sino pwede makaintra? Siyempre tanan nga pumuluyo sang Negros Occidental, ilabi na mga maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Binaagi sa transistor radio. Now, sa mga pumuloy sang syudad sa Bacolod nga wala pa makapadala sang entry, pwede man kamo Action Hotline. umpisa sa palabuton nga Nobyembre 14, magabaton ng Aksyon Radio Bacolod sa mga entries ninyo. Ariho, tandain nyo palihog kaya ang pag-entra nyo sining promo kinahanglan paagi sa text. Hindi niya kay ipadala nyo dira sa comment section sa Aksyon Radio, hindi na namon pagbatunon, no? Hindi na-qualified ang inyong entry. Ipadala nyo ang inyong entry sa cellphone number. Suliton ko para klaro ang inyo entry ipadala sa cellphone number 0963-219-8066. I'll say it again. Ang cellphone number nga dra nyo padala ang inyong entry 0963-219-8066. Ano ipadala nyo da sina nga cellphone number? Number 1, i-text nyo inyong ngalan, ang edad, address, kag contact number. Action Hotline. Kinahanglan kumplito nyo gid ang detalye nga ginapakayo agud ma-validate ang inyong mga entry. Adlaw-adlaw nga magpamati sa Aksyon Radio Bacolod para nga may tsansa ka nga matawagan kag pagtawag sa imo ara kagilayon. Action Hotline. Paano may balawan ang magadaog? Sa kada adlaw magarapol sang mga tagdaog unay ang Aksyon Radio Bacolod. Magatawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero o magatawag kami sa numero nga imong gimbutang sa pagpadala sang entry kag siguraduhon nga nagapamati sa programa sa Aksyon Radio. Kung hindi magasabat sa sulod, sang duha katawag ang isa iyak partisipante kon nagpadala sang entry, magamunot ang Aksyon Radio Bacolod sa panibag-o nga tagdaog. Action Hotline. Ang premyo nyo, no need na nga magkadto sa Aksyon Radio. Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa mga remittance center. Hulaton nyo lang nga mag-text, mag-communicate diri ang taga-admin office. Sanang mag-claim ang premium sa isa kadlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. Action Hotline. Antes magpadulong sa remittance center, hulaton nga magpadala sang kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premium ang admin staff sa Aksyon Radio Bacolod. O saan magasugod ang promo? Sa Lunes na nga daw, ini siya, November 16, mga kaaksyon. Ang importante mga interest sa taga-syudad sa Bacolod nga wala pa mabunutan, magkapabilin nga kwalipikado sa pagpagbahin sa sining nga promo kag sarang sigyapon makadaog sang premyo. Tingbon ng talang mga interest gikan syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Klaro, o kung mayara ka mo dira Facebook, pwede nyo mabisitahan sa Facebook page, kaya man dira ang numero sa cellphone nga pwede nyo padalan sa inyong mga entries kung hindi nyo makatch up ang aton sining nga pagbasa. Action Hotline. Alas 8:50 na Aksyon Radio Philippine Standard Time kay Sir Jobel Sidel ka monitor siya. Sir Jobel Sidel sa Station 1. Sir, good morning. Makol kami na in a short while sa imo, Sir Sidel. Araman si Ma'am Fukuda Eleanor sa Tokyo, Japan. Good morning, Sir Art. Can I ask a favor? My aunt, a resident of East Homes 4, Mansilingan, worried regarding the billing of Seneco from September and October. Until now, she did not receive this 2 months billing. Ay, gali ka. Ang nami sinaguro, Ma'am Elizabeth, i-text mo di ang number niya, ang iyaman nga address, kag angalan, no kung sino da ang nabutang,
sa membership sa Seneco para mapadala tato sa taga Seneco kag ma-inquire ta kung anong status ang billing niya. Monitor kami diri sa Bangga Mayor sa Isabela, pitsahan iniya. Si Bro Jesse Di Calato sa Bureau of Fire Protection, head ina siya sa BFP Moises Padilla. Ariel Kayanan, Araman, Philip Laurente sa Minuyan. Thank you, Marvin Rodriguez Tan. Oy, kumusta ka na, primo? Bibson Pagunaling kag Sityo Poy Magbanwa. Jerry Magbanwa dira sa Tokyo, Japan. Upod niya gamonitor si Tita Elma Lusok Polidario pero ari na diha sa Bacolod. Sir Dindong Guzman Severino, good morning and happy listening. Saint Ignero Itabag, Nelda Siguanse, araman si siling niya, ari lang ko di sa Well 11, Basiwa. Si pari Marvin niya, Tan, no? Sa lapit na lapitan, na ilan ta pari, kaya ramang ko sa Patricia mo. Dira ka man gyapon nga Well Station, nga nagamonitor. Ching Marande, araman si Daisy Binyo Mingan, kag Boy Jolingo. Ayosa, alas 8:52 na. Now, actually kagabi lang ko nakakita sang video nga nakuha sa dong aksidente nga nagluntad kahapon, pero ma-check ko anay sa hepe sang police station number 1 no, kung anong latest sini bala nag file kaso no ang pamilya sa tong driver sang ambulansya, anong latest nga natabo no, kaysan matapos ini ang kuan man ang reglementary period sang naga-drive sining Montero, no? Karon nga aga. Now, joining us this morning diri sa aton sining pagpangalagad. Online sa hotline. We have Police Major Jubel Sedel sa Police Station number 1. Major, good morning, Saxon Art, Saxon Radio Bacolod, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Good morning, Nancy. Salamat. Salamat gid sa time maginatag sa Action Radio Bacolod. First and foremost, anong latest dyan, sir, sa case ang accident nila kahapon sa area mo? Ara pagyapon ang driver sang Montero Sport kag ang driver sa dong van? Yes, sir. Ang driver sang Montero Sport recently detained diri sa Police Station 1. Malak niya reglementary period, sir, karon sir mga 18 hours ang aton counting, alas city karon sa gabi. And then ang sa GMC Canter van ginhold man naton kagapon pending for investigation, pero nakakuha kami, sir, sa CCTV no, pagkakanda mo sa investigation. Ang Canter van nga kulantawan naton ara sa iya gidaling galing kay galing kay ang ambulansya sa Bunggo sa Montero na gano'n sa nagawabol na taon ng balang-balang sa dito sa nagtupa sa may lane sa Canter. That's why nga nabungguan ay sila sa Canter. Okay. Kung lang tawon ko, sir, asa na amot ko na mo man sa imo copy nga medyo may distance man gani ang dalagan ang Montero Sport gali, sir, hindi kinman siling daw paspas ang pagtabok niya kay daw hintok mo lang gani nga nalabot niya ang buli nga portion sa ambulance, sir, no? Yes, sa may sir, sa may kilid, sir, sa kilid niya na siguro. Okay. Pero kung lang tawon sa inyo CCTV footage dira dasig gid sa lagan sa ambulansya man gali, no? Yes, teaser ng anuman na normal ang pinagdadala sa pasyente. Okay. Mismo kag sa iya ang lakson ni sa tubig gid na kay long street na sa so nini ang San Sebastian is kulang taon natin sa ngalan nita. So ang supposedly ang driver sa Montero no naghinay-hinay sa uwang man ang ambulansya. Okay. So, according sa aton witness dito sa may area ang enforcer mismo kag ang mga bystander dito pilit din sa Montero no. Pilit yan nga makasulod dito sa may lakson o matabok. Okay. So, lang natin dasig ng lagan sang
ng ambulansya amo to nga nalabot niya. So bali way pasubong nakakadtuda ang representante sa pamilya sining driver nga napatay kag nanong latest status sir sa tong iban pa nga pasyente? Ang pamilya sila mo ginan kontak na ginabnita man sa kontak niya kasi palay niya sa ang driver. Wala pa sir ka padulong dito sa station. Tapos ang latest bulletin ni sang pasahero sa ambulansya, ang nurse kag ang auxiliary, ang nurse is kagapon ginoperahan. Alin ang auxiliary ni atuman mismo sa South Bacolod General Hospital sir. Ay, see. Anyway, iniguro mga sir, meaning leksyon gati kung maniho ka sa salakyan, kinanglan tanan medyo halong gid because of this recent incident, Sir Sidel? Yes sir, kita driver man kita nang dugay naman sa driver pero amo nati why nato niya pulong ang aksidente pero mas mayo gid nga maghalong especially nga mo naglasang pagtabok ni sa mga intersection kay kisa ang iba ni sa magtabok sa intersection wala na dalantaw diretso na malang do kung sano pa do straight lane ang ginatabig nila tumupo ginang isa ka dako nga na nakakakosang ng traffic accident. Okay. So, most probably, kung wais ang pamilya magkadto after sang reglementary period, maobligar ka mo kabuyan ining driver sang Montero Sport. Yes, sir. Kagapon, sir, ang driver, ang parents ang driver, ato matod sang sa station, nagulat na sa pamilya, kay gumatok sila sa pamilya. Pero kami, sir, sa Philippine National Police, prepare na muna na ang papilis kay para kung kaso nga mag-abot ang pamilya, hinagaw sa ng kaso kung gusto nyo magtarkasa. Sige. So, ma-update na kami karon sa imo, sir. Pero ang ibang itong kakarga ng pasyente, okay naman no? Atong patient kid, gindala sa hospital, duway magid sa madto ya, sir? Yes, sir. Ato sa regional hospital po, sir. Okay. Salamat kita. In a way, kung magkabigin confirm bala ni Sergio Marie Vargas ka COVID patient to gali ang dala, nano mga tao na to, sir, ano matabusan to kay may mga nag-respond mga pulis? Why may sila kapalapit to sa sining patient? Wala man sir kay ambulansya madala dito sa hospital. Ang amon gindala karga sa patol, mutula ang driver kag hinakaw namon. Okay. Adala sa regional hospital pero sa patient nga gikarga sa ambulansya wala kami sir ka atando kay matuging una namon ang driver. I see. Sige. Salamat gid Police Major Joel Sidel on time. God bless sa imo kag keep safe. Yes sir, good morning. Action Hotline. Yara pa da, karon pagaling matapos ang reglementary period, ang pamilya taga si Palay galining driver nga napatay ahay. Pero kung lantawon na to na mo na gani, dapat kung nagadrive kita, no? Bisan pa man ambulansya, basta mga corner kapin pa kunari, kamandris Bacolod, may tendency kung kaisa nga kung ikaw yan nagahalong at taga-kumpiyansa, may araman iba niya nga nagamaniyo sa salakyan nga way man pakialam mo. I-check tabi kay Executive Director Ang sang EOC at the same time City Administrator kung bala nakalabot na sila na ginhimo sa itong mga nag-response bala no, nga mga first responder nga nagkarga sa itong patient, nga positive patient sang COVID. Kung natawon ta, bisan COVID patient siya, hindi man guro, kinanglanon nga mapaspas ka portigi kadasig ang imo pagmaniho. Pero anyway, pakaronan ta na, no? Kay parang may baluan ta kung nano ang matabo sini, no? Kagabi, actually, siling ni Sir Joe Marie Vargas, may ara sang kwan, no? May ara sang plano ang city, pagi siya office, nga ini-proposal sa tupang nga dapat may road plan ang mga ambulansya. No, kapin pa, halina out of town, para aware na nga na Bacolod, nga basta ina siya dalan, nalagyan gimana sang mga kwano,
sang mga ambulansya. So dapat medyo hinahinay kada. Ti ilang taon ta ko na no matabo siniya kay parang kung maplastar man kay siling ni Sir Joe Marie Subong ti sako abi mo. Sako sila sa binantayanay sa mga pag-respond pati sa COVID. No, ini nga plano daw ay gin madiscuss kag daw hindi nangin priority, hopefully magkanay-kanay ni or maybe next year maplastar gini siya. Action Hotline. Hindi man nga daan mid-November man mo maning ginapaabot ang mga equipments nga ma-deliver dis Bacolod, makaumpisa kinutkutanay para nga maghawan ang mga waterways daton diri no sa syudad dito sa RH nga page lang taon diri sus. Kundi grabe subong mga signal number 1, number 2, may mga areas gapon gabing inulan. Sa iyasang RH, grabe, may di mga balay nga sus. Kung halos matunga ng balay nila sa kadalungon sa tubig, oh. Ay, grabe, kapangayo, payasang bulig. Padala sa DZRH, sa aton mother station dito sa Metro Manila, may-ari pa yun, why isang naglabay ng rescue ara sila sa third floor, dalom na, lapit na lang malabot. Tama ko mo third floor, dali ka lang malabot sa tubig, dalom no? Kag may isa pa sila ka nagabusong, no? Dito sa lugar. Sus, hindi man sarangan inisang mga rescue lang. Din inisa Marikina area. Sus, ang mga motorsiklo, kita mo, kalapawan iya mo. Pero i-check karon tani kay kadamo subong no sang ginarespondihan man kay isa ini sang priority man bisan lang aton mother station dito sa Manila bangod sa sining epekto nga gindulot sang bagyo nga si Ulysses, no? Siling mo do kahinay gid man siya, kahinay lang sang iya sining epekto pero lang tawabla. No bangod sini tidamo naman ning mga pagkabutang magkalaguba. Ang problema pagid kung mga infrastruktura ang ginpatukod sa gobyerno, magkalawasak na naman. Huwag pa makapahuway sila sa epekto sa unang bagyo to, tiari naman. Kabay pa, huwag na siyang masunod after Ulysses. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hello, my name is Ron Antri. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, malasang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Grabe daw ginahunos lang tiyempo ta. Oy, good morning kay paring Basti Girhin, ga-monitor siya karon nga aga. Happy birthday sa iya pinalangga nga Iloy, si Madam Virginia Girhin. No? Happy birthday gid si imo tita kag kabay pa madamo pa sang birthday ang imo masaulo. Galin sa imong pinalangga nga anak, si paring Basti Girhin, kagalin man sa akon dia. No? Happy birthday. Ayos ang iban pagin nga mga mensahe na lang niyo hingagawon kun lang kay ang tiyempo ta ka ipit gid. Siling ni Bisnar Condada Alexander nga extra caution agid mag-cross ka sa intersection sa right side nga may blind spot, no? Amo gyud manay. Kabudlay gid hindi mo gid masiguro. Gakaksidente ganing nga may wang-wang pa o kung may sirin pa. Ay, much more kung why nagid sang sirin nga blind bala o kung hindi mo makita ang nagalulusot. Kay Ariel Istorco Sabrin, good morning. Araman si Garth Maravilla Cacnio. Pareho kita Action Art, pito man kami kalaki, isa lang amon bayi, pero first cousin siya namon. May Lola is from Kawayan, family Alipuon. Ay gali ka? Ang isa sang maalipuon na kilala ko, ang former SK chairman nila sa may Barangay Basak, Tuto Puloy, no? Basi pariente mo ni sila. Batch ko sa SK sang una, no? Tuto Puloy, Alipuon. Neptali Puloy, Alipuon. Good morning, dira pare. Virgie Olpinda, niya good morning. Keep safe lang always from Celine Holmes ni. Thank you man, ikaw man. Michael John Season, greet ko lang Herrick Mirasol, keep safe, monitor from Paranaque. Salamat nila. Nard Ramos, Nard, sa kuan mo, sa cellphone number mo, padalang imo sininga entry kay para nga ma-register kagid, no, sa 0963-219-8066. Kay kung mo padala sa message, hindi na siya mabasahan sa nagauyat namon dito, no?
Si Action Jan ang bahala, dira ideas. Warlito Nisha, good morning sa Magbalyo kag Barangay Talok. Joy Nulerd, morning. Meron na Onofre Cloud. Oy, kay paring kuan dira, no? Kay kuan mo, kay Barry Cloud, no? Rodel Romero, Jane Onofre, salamat gid. Marivin Tamayo Villanueva, good morning man. Tamyaw lang ang tanan ng mga members sa Bacolod Eagles diri, no? Bacolod Eagles members ga-monitor man baw si Bro Ed lumugdang si gini siya chat kapon sa akon bo paribi sigid grabe gid do ka hiktik isang schedule ta grabe ang sinulod abi sa mensahe no pa wag ko reply si mo ibalaan mo na loves na kangadaan ya. Pero kung loves ko ni si Bro Ed lumugdang si Madam Karen Tanlangit gid amo nang halungan mo kay daw delikado niya. Bro Ed may nga gada kag tanan nga mga members sang Bacolod Eagles members daw nga naga-monitor karon nga aga. Why not the time diri sa aton na pagpangalagad pero antes kita magtakop karon nga aga ang aton lang reminder sa aton mga kaaksyon kinahanglan pa bakunon tagid ang aton immune system. Panahon sang lagot. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!